Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ating Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Diyos na Amay, tagapag-iupod sa Espiritu Santo, yara sa inyo tanan. Tagyaraman sa inyo. Mayong aga sa inyo tanan. Mga kauturan, nagatipon kita sa malipayon diri sa balaan nga balay sa Diyos. Sa pagsaulog sa kasal ni Joe Mar Lawrence kag Rica Joy. Iyari sila subong nagatindog sa aton tunga nga may malig-on nga tinutuyo sa pagbalay sa pagmapanimalay para sa ila amo ini ang dako nga tion sa aton bahin ini amo ang tion sa pagsakdag sa ila pagi sa aton pagpalangga kag pagpakikapian kag pagi sa aton pagampo para sa ila
Upod sa ila, magpamati kita si maayo sa pulong nga ginapahayag sa aton karon. Sa katapusan, upod sa bugos na simbahan, mga puyo kita paagi kay Hesus Kristo nga atong Ginoo, nga sa ila pagsugod sa ila pag-asawahay, ang Dios nga Amay magbaton sa ila, magbendisyon sa ila, kag magtipid sa ila nga manginisa sa walay katubtuban. Dayaw nato ng Dios nga nagasiling, himaya sa Dios sa kaitaasan. Himaya sa Dios sa kaitaasan, nagsimula ginapit sa pangamuyo kita. Umaluluyon ng Diyos, pamati ang among pangamuyo para sa imo mga alagad nga si Jomar Lawrence kag Rica Joy nga nakapalapit sa imo altar karon nga adlaw sa pag-iusa sa sakramento sa kasal. Ibubo ang imong bugana ang grasya sa ila kag paliguna ang ila pagigugmaanay. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog maglikod ang tanan, magpamati sa pulong sa Diyos.